Kadto naman kita sa Banwa sang Binalbagan. Pinagi sa bulig sang isa ka vlogger, pamilya nga nagapangita sang ilang missing nga himata, nakit-an gid man ang iya nga bangkay sa sulod sang kampo. Nalabyan sang Hinigaran-based nga vlogger nga si Choi Lando kon si Stephen Garilao, ang isa ka pamilya nga nagapangita sang ilang nga himata. Istorya ni Choi Lando, sa iya nga pagkahibalo, nagabiyahe ang pamilya papauli sa Binalbagan sang maanod ang ilang nga salakyan. Naayawan ang pamilya pangita sang padre de pamilya. Kahapon, sa malabyan niya, sila kagin paluparan niya sang drone para mabuligan ang pamilya. Sa bulig sang drone, may nakit-an nga bangkay sa sulod sang kampo sa barangay Marina sa Banwa sang Binalbagan. Ang misis ang napatay ang naghilibion sa makit-an na bangkay kag nakumpirma nga iya ini nga mister. Suno pa sa kay Choi Lando, masubo pamatian ang hilibion sang isa ka misis pero para sa iya, dako man nga fulfillment sa iya nga bahin nga makabulig sa pamilya bisan paano kay inadlaw na ang ila pangit-anay sa ila nga himata. Kari lang o. Kari siya lang o. Siya lang o. Kara o, nakablo. Siya na Joy. Ara. Siya na strike na blue. Siya na. Siya gina ya sa tiya bayo. Ya gina yo. Ano nila lang? Bana kung kasasulay. Siya gina. They confirm? Karing na parang talaga nga makuha lang sa